radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isibo niyo orasan, oras sa Pilipinas, alas 9:37. Ang oras, builog na iradulong sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500, the Superior Antioxidant. Kagbuilog man nga iradulong sa inyo sa Kalwansang Klinika D3 Bio, the Antiviral, Antibacterial Specialist. Kagsubuman ginadulong sa inyo sa Kalwansang Mighty C, the Alkaline Base ng Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kagsang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ay, anom na lang kadlaw ang nabilin, Paskwa na baperte, nagilang kalapit, sang tiyempo, anom nagilang kadlaw mga ka-K5, gani sa inyo tanan-tanan, Merry Christmas in advance and advance Happy New Year sa inyo tanan mga ka-K5. Standby na sa K5 Night Watch. K5 Night Watch, K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch, Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot.
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalaborita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siringaton syudad sa pitutanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa Anglapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siringaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayang gabi. Kag welcome na. Diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad, liwat kita nga magatalakay sang pila ka madragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man naton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo with ka-K5 Ramiro Palik. Samtang mga kaupon man naton karon ang iban pa nga mga balita ka information halin sa iban pa naton nga mga ka-K5 beat reporters. Nagikan sa City Hall po naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. Mga balita nagikan sa Provincial Capitol. Upon naton si ka-K5 Alex Escalante. Kag mga natipon man nga mga balita, investigative and follow-up reports. Nagikan sa ka-K5 Karin Badilla and ka-K5 Kim Kaluyo. Sa kinandan upon naton diri sa technical side, ka-K5 Andre La Pastura. Sa aton nga news center, upon naton si ka-K5 Rachel Haka. Sa kinandan, ako naman yung ka-K5 June Alojado Capulot. Mag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is Thursday, December 19, 2024. Todo way lang mabalaan. Ikapit sa 19 na kita subong edisyon mga ka-K5. Anom na lang kadlaw ang nabilin. Anom na lang kadlaw nabilin kag mag-Christmas na, Pasko na. Huwag pa ko siya may nabaton nga nga pinutos nga Pasko. Bisan bisan na isalak bilog nga pang ano ganinyo, pang spaghetti di way pahaw. K5 Andrio. Kaman tinira na sumusang nga itlog nga may kwan. Ano na K5 Andrio, itlog lang anay nga may kwan, nga may needles. Itlog nga may needles Ala, sige. Sa aton tanan nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan nga wala pa naka-like ka naka-share. Like and share na kamo. Diri sa aton sining nga pagpangaraga sa aton karon Huwebes nga edisyon diri sa K5 Night Watch. Ay gabi sa aton nga mga followers Subong, baw. Damo sila subong. Damo sa mga nagasulod subong aton sining nga mga followers subong K5 Andrio. Naglabot na karon mga 200 na mapilitan naman ta sini mangita sa nga pang Gcash 150 now. Dato sini nga pagpangaragad mga ka-K5. Kamusta na kamuda? May gabi lang gali sa aton tanan-tanan nga mga followers. Mas especially ang ato sini nga mga listeners nga nagapamati nga nagapulaw-pulaw sa mga gabi. Sa tanan nga mga taxi drivers, tricycle drivers, tricycle drivers, tanan-tanan nga mga drivers nga nagamonitor diri sa ato sini nga pagpangalagad. Mga ka-K5 sa mga nagapulaw masubong nga gabi, ilabi na nga ito sini nga mga kauturan nga mga security guards, mga call center agent may gabi, mga manugbaligya, sanghopya, mani, popcorn, ampaw, palitaw, siupaw, Pinoy, balot may gabi. Sir, itlog mo orange.
May gabi lang da ha. Dato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton nga mga kauturan. Plasta na kay dugay-dugay kuha na to ng flash report nagikan sa patrol. May sunog! Sunog! May sunog! Standby ka mo! Kay dugay-dugay mga ka-K5 kuha na to ng ato sini nga patrol. Follow up karon nagapadulong sa isa ka lugar. Sa din may sunog nagduntad sa sini nga mga tiniyon mga ka-K5. So kuha na to nagkaroon dugay-dugay ang flash report nagikan sa patrol. Sa sini nga mga tiniyon mga ka-K5 pagkadto na to sila. So ara sa linya si K5 Baron sa buong bahay. Sige. So indicate lang di karon K5 Baron no kung nara na kamo dito sa may area mga ka-K5. Sa pagkuha naton sang sining flash report may kita na sa sunog nga nagluntad subong ila mga gabi. Isa ka lugar ba kabay pa sa isa ka lugar pa kabay pa. Kabay pa nga wala sa may mahalita na kabay pa nga isa lang bilog balay, kabay pa nga hindi lang balay, kabay pa nga kuan lang mga taramnan. Ini gani mga kahilamunan. Ay kung kadto kita sa balay ba so sa manog Christmas pa naman nga daan mga ka-K5 oh. Ha? So gani standby sa ato sini nga mga tagparmati sa ato mga kauturan ha. Kaya ato nagkaroon nga pagkakuha ng mga pila ka mga balita kag information. Ay. So dayaon ning Facebook aw. In 150 ako pagkatapos yung panaog ko dayo sa 90 araw-araw ka man timo man. Ah, dasing magsaka tapos na naog dayon si Facebook na numan si Nanay Mita man Nanay Mets ano ni 150 nilawag ko lang 150 naog dayon 90 araw-araw ka man timo wala sige sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5 babay na sila bala na mag-isak bilog viewer na importante sige programa tadi ha. Sa aton karon nga mga pila na ka mga dalagko nga mabalita kay informasyon, mga dalagko nga mga issues kay information nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Si Tatay Digong, si Bongo, Senator Bongo kay si Senator Bato de la Rosa. Ginpasakaan sang ginrekomendahan sang House of Representatives sang ato sining Congress. Ilabi na gid ang Quad Committee nga pagapasakaan sang kaso sa pag-violate mga ka-K5 sang sining aton sining mga kauturan sang ila sining kinamatarong nga mabuhi bangod sa sining pahayag nga war on drugs ni President Rodrigo Duterte during the time sang ini siya nagapungko bilang presidente mga ka-K5 so may mga sabat karon ang sabat ni Tatay o ang sabat ni Bongo ni Senator Bongo kag ni Senator Bato de la Rosa sila ni Senator Bato de la Rosa sila nga malaan ko na paabot-abot na muna. Yang ila sining ang ila sining tinutuyo sa Quadcom nila to niya malaman namon. Nga ang target nila sa to kami. Ang tanan nga mga alipures ni former President Rodrigo Duterte among target nga pagapasakaan sang kaso mga ka-K5. Bangod sang war on drugs. Mga ka-K5 nga madamo sa mga nagkalamatay kuno. So ambal ni Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa. Niya na paabot ko na. Kaya kanya ti handa man kung batuno na kaganda kuman nga kwanon nga tubangon. Amo man mga ka-K5 si Senator Bongo. So lato nato ang pagpahayag diri sang president former president inang Rodrigo Duterte kung ano mapahayag niya ini may kang tana sa sining recommendation karon antes nga antes mga ka-K5 nga mag-adjourn ang ato sining inang kongreso sa ila sining sesyon kin-recommend sang Quad Committee nga pagapasakaan sang kaso ining tatlo upod sa iban pagid nga mga alipures hasta si retired Colonel Garma nadala sa kaso atong ginambala-bala ni
ni President Duterte niya ambot siya sa nang gagay nga na. Kung ginaubra na kambal na nga ginpapangita ko sa silinga sang inang pulis nga taga Iglesia ni Cristo. Mga ka-K5. So, nambala niya sa niyambot siyang singgaga ka na. Pero akig ni Tatay Digong. Kagiban pagit nga mga lipuris niya. Samtang, mga ka-K5, ginrekomendar naman sang ato sining Senado kag sa Kongreso nga pag-imbestigaran ang Bureau of Immigration o kon BI. Ang Bureau of Immigration bangod mga kakipab sa report nga pagpalagyo ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Si Attorney Harry Roque mga kakipab ang gin-report nga nangindulaan diri sa Pilipinas nagkagwa kuno mga ka-K5 nga way mahibaluan. That's why nga gusto mga ka-K5 sang aton nga Senado kag sang Kongreso nga kinanglan paimbestigaran ang taga Bureau of Immigration, ang taga BI kung paano nga nakapalagyo nga way nakahibalo mga ka-K5 ang ato sini nga Kongreso, ang ato sini nga Senado. Pertek sadya no. Ang ginubra nila ni sang halasang gasto mga ka-K5 sang halas sa imbestigar kung nagdiretso na lang sila kung tani isang paghimo sang mga pamaagi para nga mahatagan sang pagtamod ang pangabuhi sa mga pumuluyo diri sa Pilipinas di kundi tani nag-inasinso na kita. Amo na yung problema sa Pilipinas. Ang panggobyerno diri sa Pilipinas mga ka-K5 amo na yung problema kay man nga kada pungko sang bago nga presidente dayon nga paimbestigaran ang mga nagligad nga presidente kag ang iya nga mga kalyado di nagagasto sagi kita kagasto hala paimbestigaran ang mga nagligad to mga naguna to nga mga presidente paimbestigaran di ka mo ka-move on nga paimbestigaran nyo panahaw kay tapos na di ba total mo managyapon paimbestigaran nyo pagkatapos paimbestigaran ano dayon ipapriso nyo pagkatapos papriso ano dayon anong kwaon sinadira sa ngato sini nga mga pumuluyo kung magkalapriso ni sila mga ka-K5 para nga madudla ang mga kwan para madudla ang mga politiko dapat hindi na maghimo sang malain katulad abi sang pagpangawat ang iya ni Presidenta Duterte ya mga ka-K5 ang ginkaso sa iya hindi ya kay korupsyon ang ginkaso sa iya bangod sang iya sini nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga pinamatay atong mga drug lord, pinamatay atong mga drug personalities, sa mga adik, kag mga dungol diri sa Pilipinas. Kinamat-amat pamatay, damo sa mga nagkalamatay sang tiyempo ni Tatay Digong, kag ining mga nagkalamatay halos kalabanan ining mga hudlom, mga nagahimo sang katuntuhan sa Pilipinas, mga ginabiktima nila ang mga inosente nga mga tawo, amo ni mga ginapamatay sang tiyempo mga ka-K5 sa administrasyon ni former President Digong Duterte. That's why amo ning kaso sa iya. Ang iban gani iya mga ka-K5 nga mga presidente nga mga naglaligad, ang mga kaso nila hindi kay amo ni. Ang mga kaso nila kalabanan halos to yamang pinangawat sang kwarta sa kaban sa gobyerno mong ila. Hindi Black K5 Andre? Ang mga nagliligad yung mga presidente, mga kaso nila alunsay mga graft and corruption. Ang iya ni Tatay Digong niya, ang kaso nga ipasaka siya kuno, bangod mga ka-K5 sang pagkalamatay sa mga drug lord sa mga drug personalities diri sa aton sa Pilipinas, sang tiempong ini siya ang nagpungko bilang presidente. Ang iya sini nga drug war, mga ka-K5. Amo niya mga nagkalamatay, amo ini ang rason kung nga pasakaan sa kaso. Kung iban to ya, nga mga presidente nga mga nagliligad ang pinangaukaw sa kwarta sa kaban sang gobyerno among ila. Mga ka-K5, may gani nagkalapriso to. Napatay lang tong tatay sa presidente ta subong. Napriso nyo to kay wala. O hindi Black K5 ba, Andre? Napatay lang to. Kaya nagani ginlubong to sa libingan ng mga bayani bagong sang kahaso sa to. Mga ka-K5. Ang nagpalubong sa to si former President Rodrigo Duterte pa.
para nga maglinong ng tanan-tanan. Pero nung kang napriso to, napatay lang to mga K5, pero why to mapasakahan sa kaso? Why to mapriso? Bangod siya nga pagpangauti kapag kwarta, pagpangawkaw siyang kwarta sa kabang siyang gobyerno. Pati ang mga golden budhato pinangdalaya, ang mga bulawan, tsaka dalok-dalok sa sungak-sungak klase pamilya ni. Di, ginugyunan naton ang presidente, subong kasil naton, basi kung may pagbago na. Kaya mga basi kung magbawi sila kay para gusto nila nga bawion ang ilang mga pangalan. Katapusan papulong ko sa mga buwisit nila sobra pag ito ay ayuda puga. Kalma John. Kalma. Oh, kalma. Baby, kalma. Hindi bla mga ka-K5. Muna yung punto na. So mga ka-K5. Ato na karon nga pag-astoryahan kaya ang mga alipures subong ni kuan ginapanglagas nila, mga alipures ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ginapanglagas na subong ang mga alipures ni Tatay Digong. Standby ka mo istoryahan talaga karon. Dili sa ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5. Ang ato niya simple lang man mong dapat kung tani kay natapos naman ni kakapin pa way man niya sang involved bigla tawag nga kinawatay ka kwarta sa kabang sang gobyerno. Tani pinabayaan na lang ni kitapos naman to. Like for example, labi, kung nagdiretso na kita sa ato sila nga pagpangampanya para sa patahom sa ato sila nga bungsod para sa pagpanami sa pangabuhi sa ato nga mga pumuruyo tingundi mayad. So, hindi bala? Sa akin yung pagkalagas ng isa nga natapos naman to. Lalabot sila, ti ano mo na kay amo niya nga pagpalakat sa panggobyerno sang chimpo mo. Hindi bala? Kakapin pa. Kami nga mga ordinaryo nga mga tao pero sa among nga duwa ni K5 Andre. Ako, iban pagid nga mga ordinaryo nga mga tao nga wala man niya sa may ginahimo nga illegal K5 Andre, hindi ba na nakabenepisyo kita? Ano benepisyo namon? Nakalagaw kami sa syudad, nakalagaw kami sa barangay, nakalagaw kami kung sa diin-diin, nga sa diin nangin safe ang amon sini nga kabuhi, hindi bla? Kay nga wala adik mo. Ang mga adik na sulurinder. Sa pagkamatuod lang pasalamatan tapos to si Tatay Digong to. Ang ako na initan sa una sang chimpo yung Tatay Digong. Ato bala K5 Andre ang inabalang mga drug addict, mga drug addict nga white taman sila laging sugo nga maghigop siya bo. White taman sila laging sugo nga mag-aladik sila. Pero ang surrender sila pa surrender nila pinagwaan sang kwarta ni Tatay Digong para nga ipang-rehab sila. Di bla? Ang kwarta nga ato nga ginpagwa ni Tatay Digong para ipang-rehab sila, aton kwarta to tika kay 500. Yadi patani ito inog bakal sa ato sini nga mga sudan ginamos asin, bitsin, para sa amon. Yadi patani ito inog pahimo sa mga kwan, sa mga nami nga mga taytay kag nami nga mga dalan. Pero anong ginhimo ni Tatay Digong? Pinagwaan niya sang kwarta para ipang-rehab kamo nga mga adiktos, kamo nga mga buwisit kamo. Pagkatapos ng mga yunipatula kamo anay karon kay nagtapos ng term ni Tatay Digong nagbalalik na magkamo nga mga adik kamo. Ang nga mga lilintukin ka buro-buro kamo karon pinanglam. Oh, kalma. Baby, kalma. Hindi Blacky 500. Na amo tong nainitan ko. Yan nga simple malang mong sagi kita ka may kung isugo tani sila nga maggalamit sila ka shabu kay wait man sila isugo nga mag-aladik sila anay ka nag-surrender sila pag surrender nila pagwaan sila kwarta sang syudad sang aton nga gobyerno pagwaan sila pundo para nga ini sila magka-K5 ang ipang rehab pagkatapos anay ka na rehab na sila mga buisit nila nagbalalik na maliwat kay anay kay wanis Tatay Digongo dili ko nami pang hindi bla. Namo na ninitan ko sa una nga chimpo. Sang chimpo yung Tatay Digong. Kay siling ko nga sagi man nga moy kung kumay kung ginsugo tani sila kay ubra sila ka higop-higop tanay karon kay nag-aladik ang mga tunton la pagwaan sila kwarta para nga ipang-rehab. Pagkatapos kanugo na sang rehab tato sa mga buwisit nila nga ni. Subong nagbalalik naman sila liwat ihigop sang shabu. Hindi ka mainit sina. Ito namin ipanglampaso bla. Ay Maria Ihunis tigara po ni Santissima. So istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iban pa naton nga mga balita standby kamo kay kwaon ta karon latest weather report. Nagika sa ato sini nga pag-asa. Kwaon ta man ang situation report nagika sa aton nga patrol.
Kagkuhaon ta magkaroon pila ka mga detalye sa mga balita nagikan sa aton nga mga K5 reporters. Ato sini nga mga headlines mga ka K5. Negosyante nga ma-deliver kung tani sang kulon sa babae. Ginkastigo sang partner sang iyang nga customer sa may banwa sa Buena Vistas, Guimaras. Nangimon ko rin ng haso na eh. Pangimunan niya guro ning manog deliver sang kulon no. Ato na kada ko ng follow-up report nagikan sa patrol. Samtang transport cooperatives magabantay man kung mabuksan in full capacity ang Ongka flyover sa December 25. Base kung nagpasikat lang na si Oropela. Ato nagkaroon ng mga report ng informasyon samtang balor 20 milyones nga ili intelligence fund gikan sa orgin pakakas ni Governor Defensor sa ginpasar nga 2025 annual budget. Mayo man ni si Governor Defensor kay ginpakakasya ang syudad sa Iloilo sobra 28 milyones tong ilang intelligence fund do padugangan pa ni Mayor. Probinsya sang Iloilo wala utang. Ang syudad sa Iloilo para munggo sa utang may intelligence fund pa. O dali gila kaya mayroon kita nga flash report. K5 News FM Flash Report. Sunog na nagaluntad sa area sa distrito sa Arevalo sa patrol na ton with K5 Aaron Lloyd Repoyo. Patrol, go ahead. Okay, may chon may gati kag sakto niya mga ating panamati. Karon diri kita sa may Project 5 Barangay Sooca Arevalo. Isa rin may nagluntad diri isa ka sunog na K5 zone. Kung makita sa live naton, isa diri ka balay ang kung makita naton may kalayo pa may mga baga ka K5 zone. So sunod sa isang information, do na likop gini ang ining ibabaw nga balay. So kung panalgan sang ikaduwa nga panalgan sa balay diri nga ubos likop sang kalayo. Kag sa karon ka K5 zone, wala naman nga matamat naman din kakapatay ang pagdabadaba sang kalayo. Kag ang makita na naton mga baga na lang. Ang sitwasyon karon diri makadamo sa mga taga Bureau of Fire Protection naton, taga mga volunteer naton, kag lakip na ka K5 zone, ang mga opisyal sa barangay ang nagabinuligay sa karon diri sa sining nagluntad nga sunog ka K5 zone. Ara pa may ibual pa kalayo galio. Yes, sa K5 zone. Dini sa may Project 5 sa Sook Arevalo. Yes. Tida. Project 5 Sook. Tida mo na da pamalay. Yes, sa K5 zone. Okay. Ito ang balay? Hindi ko kakilala kayo. Bago ka lang din. Mga oras yung tabuan na sunog na yun? Nalagdidi, mga 30 minutos siguro. 30 minutos. Mga alas 9, media. Mga latira. O pinanakabalay na sunog dito, no? Wala pa ko idea man, sir. Kaya ang tapiyak pa kami dahil na area. Hindi nga po, sir. Isa rami kabalay? Wala lang ko idea, sir. Umako diyan. Okay, inyo itong kabalay. Ano ka board ka din? Nakapangasawa ko. Asawa? Okay, inyo balay. Huwag mo na po. Saan kayo na? Wala kami ikaw. Sir, ano pangalan mo gani? Kala no? Si Carla. Sige, isa kung jagad. Okay. Okay, 500 lang gid mangita kita sang mas ano pag gid interview ho na nakabalogid. Aring barangay tano dito gid. Maplastar kita. Sino ba lain nga sunog? Kay Miriam Alcala ko no? Kay Miriam? Oo. Miriam Alcala. Miriam Alcala. Ano ang edad niya? May ko ka konser, no need na siguro mga edad na anay unahon ta na itong sa sunog Hato na kabalay compound niya. Kali kon nila inain ng magulutod lang sa piyak la. Okay, naman yung magulutod lang ang duwa ni kabalay. Tatlo ni kabalay. Tatlo. Okay, pag sunog may tawon Way ko ka konser kay uli lang kami ka kundi. Mga oras sir na suntan si sunog. Mga 9:30 ko ron. Mga 9:30 dira. Okay, yung postgate lamang. Ang isa kon lang, ang duwa lang niya. Duwa nga side kag ang isa half. Okay. Ito ba yung duwa na upos? Kay Margiano ko dali? Alcala. Mga Alcala. Mga pamilya Alcala. Duwa ka balay na upos po. No, postgate sang kalayo. Kali tatlo ka sir. Amo ning isa kag ang
sa likod kag ang iya nanay sa tubang. Kaya sa compound gali na. Oh, pero galing ang mga kuan nga kuan ng mga kuan lang magamit ya. Ubos ng buka. Kanan. So, bali tatlo tanan, ano, ubos ko daw. Ang duha lang ang tatlo. Bali ubos ng tatlo pero ang diri sa piyak amo ning nakasalbaro. Amo na nagsalba. So, ang tagiya sa balay, isa ka balay si Maria Alcala. Ari sir. Ay kadua, sinong tagiya? Gaway ko ka kon sir. Okay. Ay kuan na ko sir. Sige. Ano kanang pangalan mo, sir? Ricky Ricky. Mandati. Tanot. Ricky Mandate. Oo. Okay. Sige, nang Ricky Mandate, padamong salamat yun. Oo. Nag-5 John, then kaya nabasa ang surat, ang tube. Kaya nag-kiswerte ang taga-BP natin, pero okay lang. Mangita kita sa interview natin. Dala kita kay 5 John. Okay. So, lantawa subong kamusta ang sitwasyon? Daon going pagyapon ang sunog or naguntat naman? Why naman sang may mga ginalamon pangakala nga balay? Wala naman sa may ginalamon nga balay. So, isa gali ka compound ni family Alcala ang tag-iya sang compound. Yes, kay 5 John. So, sa family Alcala ini sa isa ka compound, mayroon nga tatlo ka mga balay ang mga nagkalasunog. Isa sa mga nasunog dire amo ning balay ni Maria Alcala. Yes, kay 5 John. Tapos Okay. ang isa ka balay ginapanagyahan ni Maria Alcala, tapos ang duwa iyasang mga utod niya daw, kay 5 John. Okay. Pero may ari pa gid sila nga tupad balay nga timaayo lang wala siya na ano kay 5 John na hunamid diya sa pagkalamon sa galayo. Tagti nga gilayon nga ano ni kay wala malalamon kay 5 John kay may kudal or may dingding bala nga sementado. May firewall. Yes, may firewall kay 5 John. Kag sa karon makita naton aso nga makita naton na nagatibuok diri karon sa mga nasunog nga mga balay. Kay padayon diri ang pagpiswit sa taga BFP kagud nga makaratap na ini mga posibleng mga baga nga nagkalabilin kay 5 John. Kamustang mga balay ubos na lamon gid why nang ining tatlo ka mga balay ngini sa may compound sang family Alcala ubos gid. So makita natin kay 5 John diri sa may atubang ubos gid ni ang mga light materials niya babaw dalom kag i-check tabi sa kilid kay nasilento sang barangay Tanod dala kita kay 5 John nasilento sa barangay Tanod nga may isa ka balay ang wala mataman nga iya kuno sang nanay ni sang ni Maria Alcala kay 5 John dahil lang hindi kita katasok kay ginutok diri at nagka-BFP naton, ari-ari din na kita mapakilid, patipyo ka biskilid para nga makaplastar ka mayo, okay? Ari-ari. So, subong ang mga balay nga ginatupok sang kalayo, waay na may makita pa nga daw nag-ibual pa nga kalayo, bot siningon, deklara na naguro sa nga to sini nga taga Bureau of Fire nga under control na ang area kay 5 Baron. Amo na kay 5 so minahulat-ulat na pang declaration kay may posibilidad na ma-declare kay na kung tanawon na control ng gitman sang taga BFP na to ni kalayo kag di baga naman natin nagkaberin diri sa Alcaen ang apelyido. Ay hindi Alcala gali Alcaen. Okay. Maria Alcaen. Yes, Maria Alcaen. Okay. So, hindi nagali family Alcala, kundi family Alcaen. Yes, kay 5 John. Okay. Ang balay, ano human sa ano nga mga materials ni light materials o mga simentado man? Human sa mixed materials, kay 5 John, may araman sa light materials, may araman sa concrete materials. Ang dingding niya, ang dingding sa property, dingding sa property made of concrete materials. Ang pagderdiri sa mga kwarto nila hulot, may daog ba concrete materials sa K5 John. Kagapwera lang sa mga mga bintana, mga yes, balayan, yes, mga mga kesame. Yes. So amo ni nga mga klase ang mga materials is made by light materials. Yes, so ining iban nga mga porsyon nga mga pahaligi kag mga idingding niya himo naman niya sa konkreta.
Yes, sa K5 Zone. So pero ang mga kuan yan ni mga balaya niya ni kag mga bintana kag mga dingding nga iban nga porsyon nga light materials ubos gid lamon sa kalayo. Yes, ubos gid lamon sa kalayo. Oh, bo chilingon ti daw totally damaged gid no. Kung tanawon, kaka-K5 Zone do amo gid pero ti hulaton ta ang statement sa taga Bureau of Fire Protection. Based sa ilang assessment sa K5 Zone. Pero ti kung tanawon no ubos gid. Kaka-K5 Zone ang balay diri nga nasunog. Okay. Okay. Dala gid sa K5 Zone. Pangitaon nato ng tagiya gid la ka agod nga makakuha pa kita sa dugang information dala gid sa K5 Zone. Okay, sir. May gabi, ari din tagiya sa balay? Wala ko kakalo. Sir, doon din lagi butang nga. Dala ko ito ano. Pero sino galing tagiya sa balay, sir? Si Meriam, ano? Meriam. Pero yung pinagit sa balay, di sa nasunog? So, nakilala ta naman bala ang ngalan sang balay ito nga si Maria Alcain. Dua. Okay. Atong sa likod. Okay, sa Babudalom, kasi sino ni balay? Wala ko kabalo kung sino na balay na dami. John apelido yan. John Laguna. Ang Babudalom, yan ni John. Sunod yan. Oo, sunod sa piyak ko. Ang may tinis, yato ni John. John Laguna, ang tagiyasan ni Tires nga balay. Oo. Okay, tapos ang isa, mo tong kay Maria? Meriam. Meriam. Tapos ang isa pagidya? Ang isa ang muli kay sino ma? Madam. Okay. Oo. Dahil nag-check 5 Zone. Pero ang isa ni si Madam ni Aride. Siya. Okay, dahil nag-check 5 Zone. Nagpapakita sa dugang information. Ginapangita sa ang tagiya sa balay. Oo. Ari kay Madam. Madam, good morning sa K5 News FM. Gabi pala ni gabi hindi morning. Okay, nagapalayo sa. Okay, sa K5 Zone. Nagapalayo ining si Madam. Medyo nakulbaan siya. Pero hindi lang. Intindihan man natin sa K5 Zone. Napapatawayan na natin. Ay, nervyos pa na guro. Yes, na-nervyos siya. Na-nervyos pa na, si Madam. Yes, na-nervyos pa si Madam. Dugangan pa ito nervyos siya kay pag panamya mo siya. Good morning mong. Yes. Yes, sa K5 Zone. Gabi pa lang subong, hindi pa ni aga ha? Oo. Okay. So, ang mga nagkalasunog ng mga balay is 3 ka mga balay nga ara sa compound, no? Ang isa dire amo ni ang ginapanag-iyahan ni Marian Alcain. Ang isa naman iyan ni John Laguna. Yes, sa K5 Zone. Tapos ang isa pa amo ni iyan ni Madam. Yes, sa K5 Zone. Okay, si Madam gin palapitan kay interviewhon nagpakadto nagsabat puro palagyo. Yes, sa K5 Zone. Okay. Na kulbaan siya. Nervyos. Yes, sa K5 Zone. Okay. So sino pa dang pwede may istorya basin taga Bureau of Fire basin makadeklarar na sila da? Si Kagawad dari Arnel Lumbo ka K5 Zone. Be interview habis Kagawad Arnel Lumbo be. Ari si Kagawad Arnel Lumbo ka K5 Zone. Siya, no? Nag-cater pa sa siyang mga pumunuyo dari ka K5 Zone si Sir Arnel Lumbo. Ti Abyan ka man ka K5 Zone. Kaya ginahulat pa ang yung signal kung pwede na siya ma-interview ka K5 Zone. Okay. Si Ma'am, sila mo din sa mga palayo? Actually, hindi. Okay. Ay, si Kagawad? Kagawad? Interview mo si Sir John? K5 Zone, ari si Kagawad ang yung lumbo sa niya. Kagawad, may gabi. Yes, K5 John. Good evening. Gabi, no? Sa mga pumulit, but amo na yung kwan. Amo na ang natabo, no? Hindi ta makon, hindi ta mapulong. Hindi ta mapulong, no? Sa initial nga informasyon kay K5 John, ang mga damages ang balay
And subject for verification ini. Iyan ni Miriam Akla, no, diri nag-origin ang kwan, diri nag-origin ang kalayo. Miriam Akla? Miriam Akla, no? Akla, okay. So, ano sa do, PWD, no? Okay. Tapos si Junjun Laguna, Kagnanet Tahanlangit, kamuning balay. Initial pala niya nga pag-assist namon dire. I-consolidate namon karon sa taga Bureau of Fire Protection. Kay as of this time ang pala nang nakuha naton yung impormasyon, no. Mga taga dira gyud man na sila kagawad? Oo, dire ila balay. Actually pingay lang yung balay nila okay. Daw isa man sila ka compound, no? Ano magpaliritihanay man lang ni sila? Neighbor lang. Neighbor lang. Neighbor lang. Okay, oo. Sa Project 5 sa Soog, ari balogi man na kagawad, no? Yes, oo. Okay. Anong initial ni mo nga pamangkot ta? May anong ginhalinan? Drag sa balay ni Marian? Miriam mo, drag na halin ang sunog? Sa subject. Gina-confirm pa naman kung ang information kung matuod yun man, no? Allegedly nga nagtutod, no, something kay bala mo si Miriam Akla siya lang isa din sa balay niya. I see. Siya lang isa na ang pamilya niya isa somewhere sa Mulye, tapos locate tapos nabisitanan sa siyang mga kamataan. Okay, siya lang gali isa nag-start da. Medyo PWD pa. I don't know, kay bala mo kung siya, kung baga may kwansa hindi ko maka-describe kung anong mental situation niya, pero di siya makambal sa kadlong, tapos nag-paralyze niya lawas. Pero gambal siya, pero naghulag lawas sa magambal. Wala siyang description, no? Pero hindi ko pa siling persons with disability, pero basi kung part na sometimes siya nanggad ako. Kay personal ko pa siya actually na-encounter. Si Miriam Akla. May instances nga may ginreklamo siya, natabuan niya akong duty officer of the day sa barangay. Kaya ako nag-cater siya. Actually, na-istorya ko siya, no? After siyang ongoing ang sunog. Na-istorya ko siya. So, ano ginalinan, siya nga gulpi lang nga nag-ibual ng kalayo ang balya sa akon. Pero may ginluto siya o wala man kito, I think to 9:30 na pas 9:30 guro dira ang estimated time sa sang sunog kay K5 John. Ate sige, no. Subject for verification, subject for verification. Ang ilang mga balay ni kagawad sa paglantaw mo dan ano totally damaged gid ang tatlo ka balay? Ang kay Miriam Akla, I think totally damaged, and then ang neighbor is John Laguna and Anet Tahanlangit na partially damaged. Partially damaged. Okay. Sige. Subject for verification na K5 John. Okay. Sige. Sige kagawad, salamat kay kagawad. Thank you. Okay. Thank you, John. Sige. Si kagawad Arnel Lombo, no? K5 ba Aron? Yes, K5 John. Yan si Barangay Kagawad Arnel Lombo, ang mabakas active nga Barangay Kagawad. Barangay Sook Arevalo, K5 John. Okay, no, sa dragi na sa may Project 5 galing area. Yes, dire gid mismo ka K5 John sa Project 5. Ang sunog kag subong update diri sa update sa sitwasyon. Makita naton nga tikaramo pa diri sa mga kautoran naton ang nagakabalaka, nagabantay sa ilang gamit kag panimalay. Kag K5 John, subong nagalakat kita, liboto naton. Kagari may isa diri ka balay nga babodalom, kag K5 John, makita naton nag-agi ang taga BFP nato nagod diya makatiswit sa ingod diya pagid nga balay nga amo ang nasunog kay K5 John kagari pagani sticker mo diyo Idol John Aluhado Kapulot mara pada. Yes, ari ka K5 John. Ari pagadi gani imo nga sticker sa ining balay. Oo. Yes, K5 John. Do ka agi ko da do nakakadto ko damong do ano nagani man do nakaagi ko na pang birthday. Yeah. Pang birthday gid ya. Birthday gid ya. Nakaagi ko na pang birthday mo kayo na mo sticker gani ko siya na nagbutang da.
Yes, kay Ma'am John. Oh. Kag subong nagtahaw i-check naton gid sa sentro gid sa fronte kay Ma'am John. Kung may baga pa ba nga bilin. Pro ining may sticker ni sa may sticker ko ni way niya masunog o nasunog man ni. Kung makita do wala to siya kay Ma'am John na sunog. Dogin sudlan na sa sang police naton. Sang Bureau of Fire. BFP, yes, agad niya makapenetrate, makapislip pagid sa iban pagid nga mga balay. Kay Ma'am John. Ate, okay. So natultulan ko ng lugar gali amugi man ning lugar na ang lugar ngay na dira drag mag ko nagpang birthday nagkaon ko da. Grabe. Ikaw ang baga ni isang tupad kay Ma'am John, ikaw to nagkaon sang litson ko kay Ma'am John. Oh, dira. Kaon kami da litson nagligad nga bulan. Okay. So at least may may tatlo ka mga balay ang gin-report nga na sunog kag ang iban sila na may partially damaged kag may ara gid nga totally damaged sa muning balay gini ni ni Miriam Akla gali plido. Yes, Akla gali kay Ma'am John. Permiro nakwata permiro kwan Alcala. Sunod ikaduha Akli ano to ni? Yes, Maclean. Sa ikatatlo ni amo na ni isang original ang Aklana kay nga ate si Kagawad Arnel Lumbo nang nakakilala sino sila. Yes, kay Ma'am John. Okay. Sige. Subong ka kay Ma'am John wala na sang baga. Okay na. Wala na kita sa makita nga baga pero tiyan musbong na lang sang init or ka aso na lang diri makita naton. Kay ti pero ti bisan nga wala na sang baga padayon sa gapon nga ginapiswitan diri sa taga BFP agud nga masigurado nga ubos-ubos na gid. Mapping operation subong mapping. Yes, kay Ma'am John. May aso-aso pa nga gamay bati ubos giling second floor no. Yes, kay Ma'am John. Kagang hasta sa third floor. Hasta sa kuan gali sa ground floor. Ubos yes, kay Ma'am John. Ang nabilin mga simento na lang nga structure, ang mga nabilin na lang nga mga concrete, no? Nga structure. Yes, Ma'am John. Okay. So sinong pwede makadeklarar nga mga taga Bureau of Fire sang fire out declaration? Adan na kita kay Ma'am John. Ang mga ginapakita na ang taga BFP ta. Then again, kay Ma'am John. Okay, nag-alibot kita dito sa may area. May declaration na sa fire out. Mga what time? Okay pa na-declare na fire out. Okay, kay Ma'am John. Kaya na pa na-declare. Ang fire out? Yes, fire out kay Ma'am John. So this is only a mapping operation? Yes. Parang mapatay ka ng tanan nga mga baga, parang way na sang tsansa nga magmakot para karon ka magsaylo pa sa iban nga mga balay. Yes, okay, so suma total ang mga nagkalasunog diri base sa informasyon nga ginhatag diri ni Kagawad Arnel Lumbo nga may ara nga duha ka mga balay nga totally damaged ka may isa ka balay nga partially damaged. Yes, Ma'am John. Okay, sige. So balikon ta kada karon sa pagdeklara na sa taga Bureau of Fire Protection ila binigid kun may mga damages na kita kag kun bala na hibaluan na kung ano ang ginhalinan kag base kung malibot mo da karon ko sino to pwede ba interview si Miriam kung pwede ma interview si John o kung si Madam Tubla no. Yes. Nga amo to ang mga nagapanag-iya sa sining mga balay. Neighbor man lang sila, hindi man sila nga compound kita. Yes, kay Ma'am John. Okay. Ako na ang mantayan kay Ma'am John ang dugang nga detalye makuha naton. May kantanan sa sinagduntag nga sunog diri sa may Project 5 so Arevalo. Kay Ma'am John ini nga press report. Pinadulong gid sa kaluan sa DTX Coffee Mix. May kapay ka na naka-detox ka pa. Kopod sa patron si K5 Ramilo Palak ako naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko ang kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. Sa mga ka-K5 na batian ang flash report nagikan sa patrol kung sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo nakikang tanas sa sining sunog laglunta dito sa may area sang Project 5 sa distrito sang Arevalo sa may barangay Suok sa distrito sang Arevalo mga ka-K5 nakatuga ini sang pagkasunog sang tatlo tanan ka mga pamalay may langgani kaway na maglapta kay may mga firewall man mga ka-K5 no. So ining Project 5 sa Suok Arevalo
sa ini siya ka relocation site mga ka K5 no. Nga sa diin ang iban sini nga mga kauturan naton nga mga taga-iban nga mga lugar diri sa syudad naging pangguba mga balay nila diri kay bangod nga inang ginakuha sa mga tag-iya iban nara sa mga kilid sa mga suba iban mga squatters pinang saylo dito sa may barangay Suok sa distrito sa Arevalo. So amo ni siyang Project 5 mga ka K5 ang isa sa mga gindalan sang mga squatters naton sini nga mga ginpang relocate mga ka K5. So tatlo ito ka mga balayo magani kami man magdugay so pasalamat kita nga way mag lapta sa iban pagid nga mga pamalay dito kay kung mga naglapta ni bausos ka luluoy gid iliping-iping daan mga balay da galusop kita dira sa sinang mga barangay iping-iping ng mga lugar dira sa may area mga ka K5 no. So kita nyo may ato pagani kita sticker to mga ka K5 no. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka K5 barikay kita dugay si ban pa nga mga information ang mga balita inabatan ng builugman nga ginadulong na sa inyo sa Kaluan Sang Klinika DTX 500 the superior antioxidant para sa mga kauturan naton nga may mga diabetes, hypertension kag iban pagid nga mga balatian katulad sang cancer. Cancer mga ka K5 delikado ini para sa aton mga kauturan. Ilabi na gid ang iban nga mga klase sang cancer nga makamamatay. Sa diri amo ang sarcoma cancer mga ka K5. Tumalagsahon nga klase sang cancer ini nga mga ka K5. Pero amo ni siyang pinakabudlay kuno bulngon ilabi na gid kon late stage. Ang mga factor sini kun nga nagataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. Amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang ato sini nga mga panit kag sang parte sa ato sini nga lawas, genetic disorders o kon may family history sang cancer. Mga pila ka mga sintomas mga ka K5 sang cancer para nga at least mapalantaw nyo na dayon kung may mga nabatsyag kamo kasubong sini. May posibilidad nga sintoma na inasang sarcoma cancer. Ang pagsakit kag paghubag sang aton nga tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, kag hindi magiho nga joint mga ka K5 hinali nga pagkabali sa aton nga mga tulan. Isa ina mga ka K5 nga wala sang rason, isa ina sa mga may posibilidad nga may sintoma kana sang sarcoma cancer. So likawan naton ang sarcoma cancer kag iban paginisay sa mga cancer. Kinanglan nga mag-inom kita sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang Klinika DTX 500 agod nga inang pugong no sa pagtubo sang mga bukol-bukol sa aton nga lawas. Mataas man kag basaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang Klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer mga ka K5. Kag Mighty C naman sa inisya ka alkaline base nga vitamin C nga kampyon nga immune system mediator mga ka K5 nga nagapakusog sa aton nga immune system capabilities agod nga patyon ang mga guba nga mga selula sang ato sining nga lawas through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpanamati sa aton nga mga kauturan hindi nyo na paghulata pa nga magtubo ang mga bukol sa lawas naton. Okay, kinanglan naton nga proteksyonan ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C ang aton nga paga-imnon. Sa aton sila nga mga pinalangga nga mga tagpanamati, ang Klinika DTX 500 kag Mighty C ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Gani baklan ninyo sa mga ka-K5 sa Shopee or order ka mo da sa Shopee. O ini gani pwede man kamo makabakal sa tanan nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang nami sini kay sa Pizza 27 kag Pizza 29 may ara kamo mga ka-K5 nga discount. Kay may ara nga month end sale promo ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Sa kada magbakal kamo mga ka-K5 instead sa tag 14 pesos ang isa ka kapsula mga ka-K5, mabakal na lang ninyo ini sa tag 12.50. So bot silingon, 1,215 na lang ang inyo siling nga pagbakal sang isa mga ka-K5 ka box nga may ara nga 100 capsules ang Mighty C ang Klinika DTX 500. Kaya nga Mighty C naman, instead nga magbakal kamo sang tag 800 kang per box, may mo na lang sa mga ka-K5 nga tag 700. So dako katamang inyo siling nga makuha nga diskwento.
sa sining month-end sale promo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, mga ka-K5. No? So katulad ka mo sa ila sining nga mga tagsa ka mga Klinika de Alternatibo and Wellness Center. Aron na pahamtang sa may Pasay City, sa may Barangay Poblacion, sa Salvacion Street, corner A, Pani Street. Dira ka mo kadto mga ka-K5 ha? Sa may siyudad sang Pasay. Sa may Co-Smart man sa atubang sang Macdo da sa may Banwa sang Kalinog, mayara man dira kita nga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Of course, dira sa may Orbi Street, sa Barangay Baybay Norte, sa Banwa sang Miagaw. Hindi man ka mo makabakal dira. Kalderiman mga ka-K5 sa may siyudad sang Iloilo, diri sa may kilid sang St. Robert's International School, diri sa may dalan sang Ilopes, tupad lang sang Robinson's Haro. Ara dira na makita ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, mga ka-K5. Ang aton nga oras, alas 10:30. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ito. Luha ako. Sabi mo yung pasko. Ngayon na tadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ako na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulugdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong
Noong nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Babalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 40 minutos ang nakaligad sa alas 10. Kasi nga mga tinon prober kita magkuha sang iban pa nga mga balita ka information halin sa aton nga mga ka-K5 reporters. Situation report karon. Naunta na yung latest weather report nagikan sa aton sining Pag-asa. Kamusta untang aton nga panahon? Di na si Bagyo Kirubin. Ano na to? Nagpanaw digin man to. Matikong paglunulan des tapan si Birneso bangod kay may-ari kita although ngati si Bagyong Kirubin ang nagpanaog na sa level sang low pressure area pero medyo malapad-lapad yapon niya sininga kuano masakupan sang gurugal o mga ka-K5 sa maning rason kung nga medyo may tsansa pa nga mag-ulan-ulan kag turutalit diri sa aton sa may ato sila diri sa may Western Visayas, no? Every check na to ang latest weather report upod kita sa local Pag-asa. Kung naton karon si Engineer Charlie Depra or Charlie Depra sa latest nga weather report. Direkta diri sa ato sila sa K5 News FM Iloilo. Direkta sa local Pag-asa upod sa kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra, good evening. Yes sir, may good evening gabi sa pagpapakis. Yari pinakaunang sa December 24. Alas 3 kasi nga, iskatan ng local short area, kinabulaban tapas, available ka, yara sa 25 km, na sila nga sa Surigao, Surigao, okay. Shoreline naman nag-apit sa sections ng Southern Luzon, samtang northeast mo sa apit ng bahin sa Luzon. Ang Western Visayas, particular na siya ng Iloilo, magapag-iba po ang magalumpang ng kalangitan, mga scattered, mga pagulan, pagpag-iba nag-uop dala sa trap sa sining NPA. Kasarangan niya, magalit na sila nga, magadala sa makasarangan niya pagpagkadagat. At sa atong temperatura, nasa 26, to 27 degrees centigrado, adlaw, alas 5, pedos kina sa kabutlak, sa istos puwasada. Paling na kasaparang kendri sa Iloilo sa Engineer? Dagadura-dula abi mga signal no. Luyag naton klaruhon LPA subong ang nagapabilin diri sa aton sa Pilipinas sa Engineer Charlie Depra, sir? Yes sir, ang LPA sa karon ang nagapadayon nga nag-apekto diri sa aton sa may Western Visayas ako nagadala sa mga pagulan diri sa karon. Diin subong makita ang LPA nga sadtong nagligad nangin Bagyo Kirubin ini siya. Diin subong makita engineer. Yes, sa karon ng LPA ni sir nasa 125 km east northeast sa Surigao City, Surigao del Norte. Okay. San ogid sa makagwa diri sa aton sa Philippine Area of Responsibility? Yes, so far sa karon continuous ang monitoring naton sa sining LPA ari pini sa bahin sa Mindanao kag sa karon medyo ang chance sa sining posible mag-develop liwat sa isa ka tropical depression. So ma-develop sa liwat pero within sa Philippine Area of Responsibility pa siya kung mag-develop sa liwat bilang isa ka tropical depression? Yes sir, ari pa sa gihapon sulod sa Philippine Area of Responsibility sa may Mindanao area. Pero hindi naman kagway naman tsansa nga magbalik para liwat sa iya ginagyan. Yes, sa karon sir, ari pa din sa eastern section sang Mindanao ang ini nga LPA apisan nga hindi mag-develop o sa isa ka tropical depression sa gihapon expect naton mga maulanan ng atong atsimpo dili sa masunod ni adlaw sa may Western Visayas. More or less mga pila pa ka adlaw nga magapabilin di sa aton sa Pilipinas. Yes, so far wala ini sa tracking sir kay LPA ini sa gihapon pero sa gihapon ang
yes nga forecast bali sa weekend na to manginulan sa gihapon. Okay. Hasta sa Biyernes, hasta sa mga Domingo ni sir, may posibilidad nga ara pa siya? Yes sir, possibility. Okay. With that, Engineer Charlie Depra, sir, salamat kit sa information kag mayong gabi. Welcome sir, mayong gabi sa liwa. K5 News FM Kampiyon Report. Kamangin maulano ng aton nga basketball game aw. Magamo ni iyawan gini sila sa aton kay Bandri. Kita pa baw. Sige. Nabatian mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa ato sining Pag-asa. Opo sa kay Engineer Charlie Depra. Nakadala sa aton oras mga ka-K5 45 minutos na nakaligad sa alas 10. Antes kita disco tanaya kaya ulan-ulan man na. Kaya dugay balikon ta karon ato sining patrol sa sa situational report. Ato pa to sila subong nagakuha pa sa mga informasyon kag latest balita nagikan dito sa may sa may Barangay Suok sa distrito sa Arevalo. Sa din may isa ka sunog nagluntad dito so kuha na to na karon latest nga report salin sa ato sining patrol reporters. Pang shout out tanay ato sining mga followers mga ka-K5 mo si Rodney Ciudad. Yeah, good evening idol. God bless all. Sa kay Mark Vincent Javier, good evening. Eli Di Vinagracia. Idol waswasi ang ara sa puder bla. Sa kay Reynald Aspera, good evening idol John. Ginatamyaw ko lang sa tagpalamati da. Base may gusto da magpa-cleaning aircon. Diri lang tawag sa numero ko sa haro lang ko Aba, okay sige sa kay Reynald Aspirada. Wala talang kay kung ako magpakayo aircon, kag magpa-cleaning aircon, ikaw tawagan ko. Sa kay Romeli Buon Bunda, good evening, ari lang kami diri nagapamati sa imo nga programa, samtang nagatagay-tagay, Bunda and Libuon family from Rima Rizal. Sa kay Jobert Carabuenada, may gabi man, kay Bea Singguan Sonon, good evening idol, watching from Bunta Talaharo. Sa kay Schwitzel Duterte da, good evening sir idol. Shout out kay Narciso Bolivar. Wala pa makapauli, nasa work, nag-overtime. Uwi ka na, gutom na, wala pa mi nag-dinner, hintay kita. Sa kay Narciso Bolivar daw, ginahulat ka pa ni Schwitzel Duterte, way pa sa kuno nagkaon, kay ginahulat ka pa, nga mag-abot para makakaon. Kung lasabton ka pala ni Narciso Bolivar nga, bakit? Nandyan ba nandito ba sa akin kaldero? Ay, Schwitzel Duterte da, may gabi lang ma'am, no? Kay Arman Goay, may gabi mga ka-K5, Sir John, Richel Rojo, good evening. Bernardo Solinap, may gabi kay 5 John. Patamyaw anay sa kay Bernardo Solinap nga gabuot paho. Okay. Nagabuot sang paho but siningon nagatago sang paho para nga magluto, no? Sa kay The Answer, nya Councilor John, di hali ugtas lantawabla ng awat sang RTW priso, ng awat sang sardinas sang priso. Barangay official ng awat 20,000 priso, pero subong ang nagapangawat sa binilyon elected di magugtas. Councilor John, puso mo. Di ka magugtas sina. Mo na nga sitwasyon, di ka magugtas. Sa kay Samsam da, may gabi man niya, kalma lang idol John. Siling nga to. Sa kay Divine Grace Liel Laanan, may gabi man, The Answer, may gabi Councilor John, ambot na lang sa ila. Puro maalam, pero okay pa to si PRRD, tawhay kag malinong, basta ako mangita ko way nga maka-join ako sa 138 million nga anibersaryo sa PhilHealth. Ay. Kay Samsam da may gabi, kay Marborca, good evening. Listening sa may Villa Consolacion, Tabuk Subaharo. Thank you idol. Halin sa kay Samsam. Kay Sinaida Kaumanikan, may gabi man. Sa kay Paulo Jimenez Scorpio,
Niya mag-comment pa ko tani o galing nagadali ako na ospital hinablos ko natulon niya ang USB nagay kanta sa ospital 550 songs pamandaan ang naka-save to sa USB. Aba. Dapugagid. Sa Caroline Diputado, good evening. Idol John. Kay Jelmar Salvador. Good evening, Idol John Caps. Sa kay J. Siger, good evening man, Councilor John. Sa kay Ermita or Emilita Montelibano Gonzales, good evening, Idol John, watching from Parañaque City. Uyaya, di nang sunog. Uyaya, di nang sunog. Agina, pato na balita na muna. Sa kay Kagawa, Droy P. Fama, niya may sunog, Idol John, so Project 5. Sunog sa info, sa isa kabalay, ubos na tupok. O gani man. Sa kay Reynan Garalda, good evening. Kay Beng sa PSG, thank you. No? Sa kay Marcy Leds, Makalalag, good evening. Romar Kyle Manaay, siya suok sunog. Okay. Sa kay yung Kirmada Lioven, sir, may sunog sa mulo, sa suok to sa Ribaloto. Sa kay Romar Kyle Manaay, good evening man. Kay Devon Saragusa, good evening. Romerico Libuon, mayang gabi, Idol John. Merry Christmas, Idol. Log tamyaw sa kagwapa ko nga asawa nga si Evelyn Libuon, Idol John. Salamat kid Idol. Ayos. Kay Nair Nabab, mayang gabi man. Kay Romar Kyle Manaay, good evening. Precious Lara Gulaman, good evening man. Desiree Joyce B. Malati, good evening. Jefferson Agudines, Boss John, shout out lang sa Agudines family. Kay sa bata ko nga gwapa nga si Jessica. Sa kay Christine Joy Manikan Sovi Hilieho, may gabi kay K5 yon, shout out sa Manikan family, si Belieho family. Samtang nagapanyapon gapamatid kami sa may barangay Tanza Esperanza. Kay Christine Joy, okay, nabasa ko na. Martin Mediavilla, di nang sunog sa lingato, ati ato sa suog Aribalo. Sa kay Iris Rosilio Isitan, kinanglanggid namon ang 100K para maka-opera. Ano ning iyaman? Base pwede kami kapangayo bulig, bisan gamay lang para sa operasyon sa ulo sang akon pakaisa. Ari kami sa Bacolod Hospital Subong. Sili Iris Rosilio Isitan. Dira ka mo sa Bacolod, abi, kaya araman na ka mo gali sa Bacolod, ha? Dira ka mo sa Bacolod nga estasyon makadto, abi ka mapangay bulig, kaya damo man da mga radio stations. Kung diri ka pa sa Iloilo, ti mabudlay na magtabok-tabok, kinibla. Sakay Bam Udama D, mayang gabi man, kay Desiree Joyce sa B. Malate. Good evening, Banks PSG, good evening. And sa K5 Pase. And K5 Idmar Likinya, mayang gabi man. And dira man sa K5 Sarah, mayong gabi man. Ready ka na K5, Andre? Okay, ready na kami. Si K5 Kim kasi K5 Rachel ni makuan man ni. Marampa ni sila nga duwa man. Ako marampa man ni. O ready na kamo, masaot na ta. Ari na si Madam Hazel Mayero ga preparan na wa. Anos na sang linagpang nga toragsoy. Abe, ready! Fire! Kung
Kiniya, pawasak na niya. Ha! Balbala! Ikaw ang kinadambo sa tanan nga tiyon. Sa pagudlak sang adlaw, kag pagtulog sa hapon, tubig ka kag tinapay. Sang akong kabuhi, kag sang atong gugma, nga himit kag hamili. Sa saan ko pa magbalik ang mga tinion? Kaliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Andura walang ayhan o dalam ko hanon. Yagtong aton gugma nga walay kamatayon. Law kainis ang araw, kagdapyas ang balon. Ang ginpukaw mo sa dughan ko, Nga nagkakatulong. kung liwat papilion sa akong tampo. Wala nang singipad, ikaw gitlang palangga ko. Sa saan ko pa magbalik ang mga tinion? Naliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Andura walang ayhan o dalam ko hanon. Yagtong aton gugma nga walay kamatayon. Law kainis ang araw, kagdapyas ang balon. Ang ginpukaw mo sa dughan ko, nga nagkakatulong. Kung liwat papilion sa akong tampo, wala nang singipad, ikaw gitlang palangga ko. Wala nang singipad, ikaw gitlang palangga ko. Ow! Ow, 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 ow! Iman. Hindi, dula tuyo nyo. Ako na mo man dula man tuyo ko Sa bagay, tiyo, nasunsin ako. Sus, yung balaan mga ka-K5 daw Yung mga balaan K5, Andre, no? Alas 8 na Alas 8, alas 11 nagliyo. Ano man sa kadasig mo sa chimpo tama, no? Kadasig Wala, sige sa kay Susan Labrador da. Good evening, Idol John. God bless. Kay Samsam, perting sao ti Samsam mo. Gaki-ay-ki-ay. Isang bali-bali, kawang nyo. Si Anhilo di Monteverde da. Thank you for listening. Kay Greg Hermano. Shout out nagali kay Roslyn Hermano alias Muni. Happy birthday sa imo, ma'am. Okay, birthday gali ni. Happy birthday sa kay Roslyn Hermano. Sa kay Cherry Ann Elevencione, watching from Saudi Arabia, good evening. Kay Nonoy Dars Hikana, good evening, Idol John. Happy watching. Happy always sa program mo, Idol. Merry Christmas, Idol. Same to you. Kay Kisses, pa-shout out, ha ha ha. Si Kisses. Romeli Buon Bunda, Idol makarulagaw kadi sa Barangay Rimarisal. Hambalon mo gid ko kay Updan tagid ka nga mamalay balay. Abaw ati mayo. Sige
kay Donna Saratan Agles. Good evening. And gapamati gid sa programa ang Bunda Family kag Dibon Family dira sa may barangay Rima, Rizal. Ayos, so ala sige. Sa ato sini nga pagpangalagan mga ka-K5. Sa ato nga pagpanambalik ko na to na mga dugang nga mga balita kay impormasyon nagikan sa ato sini nga mga ka-K5 reporters. Ang mga balita ang inabatan ng Buylog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sa Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Mga ka-K5 ang Klinika D3 Bio kinanglanon tagini para sa mga nagabalatian dira sang sipon hilan na tubutrang kaso nga tuga sa mga virus kag mga viral infections, mga bacterial infections. Mga ka-K5 yari na ang sabat sa iyo sini nga problema. Klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. Para sa mga ginapang dengue virus kinanglanon tani nga magpainom para nga nagapabilin nga bakod ato sini nga immune system ag hindi kita dali matapikan sang mga balatian kag kun matapikan gid makita sang virus katulad sang dengue virus hindi maglala ang ato sini nga lawas kay hindi kita mapatay. Mga ka-K5 no bangod kay ti ang Klinika D3 Bio isa ini ka superfood supplement mga ka-K5 maginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Kaga vitamin D3 man mga ini nga kapariho may maayo nga mga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ini sang lawas into monoglycerides. Isa na ini diri ang ginatawag naton mga ka-K5 nga monolaurin. Ang monolaurin nga bahin sang D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapa nami ini sang D3 Bio through MCTs ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Yang vitamin K mga ka-K5 isa ina siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig mga ka-K5 sa proseso no nga inang platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ikaw ang naimpiktar na sang dengue mga ka-K5 no. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Hindi nyo na paghulaton pa nga maigo kita sa dengue kag iban pa nga mga klase sa mga pamalatian tuga sang viral and bacterial infections mga ka-K5. Kinahanglan mag-inom na kita sa Klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang aton nga oras alas 11:05. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati.
Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family.
It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Come alive, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa inang 16 minutos na nakaligad sa alas 11. I-check naton liwat mga ka-K5 ang dugang nga mga balita kag information nagikan na sa ato sining patrol. Ang dugang nga mga follow-up sa sining sunog na nagdunta dito sa may barangay Suok sa distrito sa Arevalo.
Kalikit na pila ka mga dugang nga mga balita kag information. Lagi ka na sa patrol with ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, sa karon pa dayon pang ginaimbestigaran sa taga Bureau of Fire Protection kung kay sino man balay K5 John ang ginhalinan sa sining kalayo. Pero K5 John tagon sila mo naging hulat-hulatan sa taga BFP naton kung pilagid ang estimated damage ng ginbilin sang sunog kag based man to sa pagpangusisa naton ginapasalamat dito sa mga residente nga wala sang initial reported nga minapilasan abi or naginano dito sa ginuntaran sang sunog K5 John. Sa karon para sa information sa aton nga kauturan nga ang mga balay ni nga nagkarasunog ang ginkilala sanday John Laguna. Initial na K5 John si John Laguna partially damaged ang balay. Si Miriam Aklamo ang gintumod nga totally damaged kag si Nanette Tahan Langit among partially damaged K5 John. Tapos ang sa balay diri ni initial ni John Laguna balay doon series la kuno ka mga individual ang nagatiner diri sa sining balay. Kag sanday sa balay ni Tahan Langit ni Miriam, isa lang ni sila K5 John ang naga-star. Kag muni ang basement sa pagpangusisa naton sa may area wala man sila kuno K5 John na kung napilasan ako nagalain ng nagapamatsyag K5 John. Amo ni K5 John batayan ta ang estimated nga damage way pa manakuan. Way pa. Okay. Way pa K5 John. Grabe may mga kaldero pa nakalabilin daw eh. May lang galing way matunaw mga kaldero naman may mga unod pa na. Ang kaldero K5 John pagtuki naton to nasunog siguro tong hindi lang kita sure pagtuki naton sa kaldero kung kanon man to nabatok o kung ano K5 John. Pero ti kanugon nagkalasunog tong mga gamit nila kung sa diin nga nagahilapit na ang Pasko K5 John nasunog pang ilang nga balay. Ti din sila subong nagilistar temporary. Ang iban sa K5 John nag-star temporaryo sa mga himata nila dito malapit. Mga parinti nila. Mga parinti nila K5 John. Ang iban. Tay mga pila ka bilog ang pila ka bilog individual nga mga nahalitan. Initial K5 John sa balay ni kuno ni John Laguna do estimated 11 sila kuno ka bilog kay tidang dako ni isang balay ang makita sa Laragway K5 John ang balay nga may pinta balang color yellow amo na siya. Bati daw dako gawa na yes, babaw dalom ni siya ka K5 John ang balay. Kag amo ni iba ni naglistar ni sila nga mga himata kag sa i-check naman si K5 John kundi ning posibleng evacuation center sa mga iban dito nga mga nasunugan nga wala sang temporaryo nga maistaran sa K5 John. Okay. Kag K5 John bantayan naton ang estimated nga kalitan sa sunog kag kunang kasinubalay kag anong rason sang kalayo sa K5 John kay Tisubong ari padri ang katapo sang taga City Fire Station kay K5 John. Okay. Kay K5 John sa ilo kita sa isa naman ni K5 John ang negosyante sang perfume na cologne ginsilusan sang ex boyfriend sang ining babae nga dulungan niya bratane sang cologne kay K5 John gin kastigo. Ex naman gali to, hindi man gali to sila nga iyagid nga nobyo, ex siya naman gali. Hindi naman ka K5 John, ex naman to kuno. Nangingon sa iya ka gani kaluluoy man ni ex siya na sagi pa sa kapro pangimon nga ex siya na gani na do si ga. Yes. Kay ang do si haso. Gani do si ha. Hotdog. Ang do si ga. K5 John, relax ang puso. K5 John, hambal sa mga sa mga nag-comment sa aton nga post nila ari sa GC na naton isend naton ang picture sang biktima ni kag ang suspect kay ti ginasiling nila ang biktima daw Koreano ang itsura. Hambal niya sang mga malapit nga abyan kay nag-comment gwapo niya ang biktima daw Koreano tapos ining ang suspect ya daw
wala kakbalo ko nung pwede ako malain niya komentar ni sa mga iba nga mga nakalantaw dito sa balita natin sa K5 Zone sa Facebook. Ara sa aton niya GC, tiyan mo ni, ang natabo ni kuno ka K5 Zone, mga alas 8:30 sang gabi, Disyembre 18, sa diyan ang biktima ang kilala kay alias Renz, 26 anyos, residente ni siya sang barangay o sa poblasyon Buenavista. Tapos ang suspect amo si alias Elver, 19 anyos, residente sa barangay Ravina, Sibunag. Sa pagpangusisa naton or sa investigation sa pulis, nga ining si alias Renz ni naga-chat sa ex-girlfriend isang suspect na si alias Hana, 19 anyos sa K5 Zone. Nga madulong sa sang kolone, kaya isa doon siya na kung ginakawaan sa kolone sa sining babayi, mga pasado o kung mga social media, nag-deliver ni siya. Wala dili kabalo ining biktima nga ang Facebook ni sa babayi, ang suspect dili nagakapot sa K5 Zone. Kag dito, ang suspect dili nagakontak ni sa biktima. Kag samtang tiyo na sa nagapundo ng ining biktima sakay siya nga motorsiklo, hinali ni sa sumbag kuno sang suspect. Pagtumba niya kuno sa motor K5 Zone, gintindakan pagid siya. Wala na nakabato pa ining biktima ka K5 Zone kay tiiyang kamot ni kuno. Wala lang dugay na tapos balang operasyon na wala lang dugay nag-ayaw kag tiyan mo na ginadipinderan niya rason wala na siya nagbato ka K5 Zone. Sa pag-imbestigar pagid sang pulis, isa na kasi mana na break ining si suspect kagang si Aliasana kag ining base sa panisayo ni Aliasana nga ang iya nga Facebook wala na siya nagakapot sini kundi ang ang suspect. Tinga yes, nga mo na haw yes. Amo na ang nagakapot sang Facebook kaya nga hindi iya na personal. Yes, ginhatag ito sa boyfriend ya. Yes, sa K5 Zone kasi sa subong henerasyon dapat ginilisan niya sang kwan, ginilisan niya sang password. Yes, kasi subong nga henerasyon abi ka K5 Zone sa Gen Z. Iba ni abi ka K5 Zone nagahilig sa baylo-baylo sang account para may assurance kuno abi ang salig kay magdugay ang relasyon kay K5 Zone. Tinunto. Hinaslo klase kautok na yan. Private property mo na ya, privacy mo na, sagi mo yung hatag snubyo mo nga, mag-asawa anak mo aw. Yes, amara gani na sining mag-asawa gani way gani gahatagay Facebook. Yes. Ay privacy mo na imo. Ya bisan Facebook pa na bisan mag-asawa pa kamo, may ara na yang privacy ang tagsa-tagsa, hindi bla? Yes, amo gina may privacy gid ka K5 Zone. Imo ya hinatag mo to tilan to kundi hinaslo. Ilisin na password. Abo ka sa K5 Zone, hambal sang listener nato sa tupad tadi, nga hindi talaksan ang pagbaylohanay sang social media account sa pagpalangga sang isa kag isa. Kung totoo niya kaya, totoo niya ka, cheating isa choice kuno ka K5 Zone. Inang lalaki na ya, haslo na. Gani haslo. Why na sa kwan, why na sa sang pagsalig sa iya kaugalingon. Yes, amo gid kita. Yes, wala isa sang salig kay K5 Zone. Kung why kasalig sa imo kaugalingon, nang sagi ka pa kanubya-nubya ang gago. Ang sorry. Uy, K5 Zone ang akon nga ang song girls ta. Baby kalma. Tuod man. Oh, hindi bla. Ang kwani ang kaluluoy ito yung isa to yung pangabuhi ito yung sang tarong yan mong kastiguhon mong haso ka pangabuhi itong tarong ang isa to pangimuna mo mong kakastiguhon kung ano kakahaso klasik tawo o hindi bla? Yes, kay K5 Zone. Ang agaam kay K5 Zone. Kalma. Baby kalma. Ari pa guramos ta karon kay Mami Immaculate Concepcion ay na tapat din sila kay Mami. Kwan way kay mo kaugalingon sa way kay mo sang salig sa imo kaugalingon. Basta gani nga nubya mo o kon miga mo salige kay ang importante sina dira nagalawig ang relasyon bangod sa ginatawag naton nga trust sa kada isa kag isa. Yes. Amo na nagalawig ang relasyon kay tagsa-tagsa may salig. Yes.
Pero kung magsagi ka man kanubya, kag way kasalig sa nubya mo, mas mayo pa nga nagpahimunong ka sa banga ka magpalumot nga gago ka. Oh, kalma. Kalma. Utok naman yun. O hindi, Bla? Yes, ka K5 John. Oh. Sige. Kag ka K5 John, dugang pang information nga desidido nga magpasaka sang kaso ining biktima. Kag posible kaso ang physical injury ang naturanang ipasaka ni Batok sa suspect. Kag nagpanugyan man, si Police Captain Mercado ang hepe sang Buenavista Police Station nga sa mga negosyante nga katani kung pwede may dulong ang ilang mga produkto kun aga hindi sila mag-deliver kung gabi bla ka K5 John. Agod niya masigurado nga ang gina-contact nila sa social media amo gid man ang dulongan nila sa ilang produkto. Tapos hindi sa mga ilan na ya mintras nga pwede la may kaman niya may oras siya katuan nila na kay man nga ati kapurma man lang sa ilang nga pag-chat hindi bla nga ti deliver di amo ni moto hindi bla. Yes, si K5 John. Ang haso kina yung laki. Haso klasik tao kung mga pulo parinte ko lang ning kuane ning ga-deliver ne delivery boy ngene. Makatilaw gid sa akon ganit. Bugnutan dagit ka sang balahibo sa ilong. Bisan gamal nga balahibo bro sakit man ay. Oo, mugid sakit na ka K5 John. Bintingon dagit ka sa imo gising-gisingan. Tuntok kasi tao ni ay sagi kimo kapangimon ano ulamiron mo imong iban tong mga nagatrabaho sa insakto. O hindi bla? Oh. Yes, K5 John. Ubra kimo knubya sang gwapa si Kwanaw gapang bae. Ang babae basic hindi man sa pagpanghusgar ka K5 John do. Okay. Ano siya? Kung sa mga rate abi 1 to 10 mga pila? Kung sa babae rate 1 to 10 mga 7. K5 John. Ati mayo manggali. Mga 7 manggali. Ati mayo man. Butsilingon lapaw sa 5 na sa tunga-tunga. Butsilingon mayo na na. Yes, K5 John. Ina sa imo na yung palantawan kay Mati beauty is in the eye of the beholder. Kuno mong? Yes, K5. Kay ti ang 8, 9, 10 sa K5 John. Personality na niya ka K5 John. Send mo sa akon picture. Kailan tawon ko kung ma-rate ko man na. Kung ako ma-ratings kani, kung ako ma-ratings, umandam ka lang. Nagdua-dua ko sa imong nga rate nga 7 eh. May follower kita diri ka K5 John. Ado prosperito sige sila tsura. Hindi na pwede. Oo. Ipasa ko sa imo ang picture ka K5 John. Follower ta na pero hindi na sa imo ha. Yes, follower ta. Ipasa mo sa akon kailan tawon ko kay ma-rate ko dayon. Yes, K5 John. Sige. Tinga ga pasa ka lang go tutoy ka na kadlaw. Wow. Ay na into mo naman si Maninoy mo. Maninoy. Kung magaling sa Yado ya, sigurado sampat na yan Maninoy. Ipa-rate ka nga dungol ka pagkatapos lang galing ratings mo. Kadua-dua ko na kaduda ko na sa imong ratings ni mo. Ara K5 John Maninoy ara ibasa naton. Bebe din na, Wayman. Dali lang yun kina ano ta badyo. Dali kay isa ka cellphone niya kapot dan isa kamot ka K5 John isa. Kabudlay magbalance sabi dali lang kay K5 John ari kay kung makita mo ni K5 John mambargid bahaw. No gid siya do pinagpala gid siya ka K5 John. Ginapangita naton ang iyang daragway kay tiaton mag-ratings makita ka K5 John hindi man niaton niya pagpanuya gid kagati tagsa kita miyara kita sang pananawan pero ti ari na gid K5 John ari gina-save na naton i-rate nimo ha kakipada gid ari na inaanota na ari isend na naton ari na kadto na kita sa aton GC ari isend dato K5 John Maninoy ara na hindi natawon ko be. Di nga kakadlaw ka na gani way ko pagani malantaw. Sige 500 yo go rokok na di kadlaw. Para. Kalma kay may kalma kay may kapangayo pa di bulig sa ako hindi ko ani pagbukaron kay may kapangayo pa di bulig sa ako no. Gina-replyan ko anay. Ikaw aba.
Okay. Dali lang. Aba. Kay kuan pa ko reply pa ko di sa SK chairman no. Okay. Okay, hari na. Send ko na ko lantaw ko na kinsend mo sa akon. Okay. Para na. Sigurado ka nga mo ning itsura? Amo ni nga klase? Anggid sa kipag. Yes, anggid. Tino ka busong man eh. Sobra ko sa kipag hindi man. Kiti damo na gina pagkaon siguro sila sa kabalay sa kipag. Daw kuan man ni daw artista ningin padala mo ni sako niya man. Hindi ari sa subong kipag zone sa tupad naton. Daw mo amo ginaanggid. Mo gali ni. Yes. Si big girl. Ay, ganda ka ni ba nakaki-5 zone? Ini? Oo. Ate, sige, i-rate ko ni sa mga ara sa mga, kuha mga 8. Aba. Pwede. Sigurado ka nga mo ni, ha? Yes, yes, kaki-5 zone, ang gid, siya gid. Ate, may rason masagaling nga magpangimon. Yes, kaki-5 zone. O kagwapa gid man, hambal sang kilala man naton di nga amo man ni pormay daw nagbinyo puro padiwal amo man eh. Lain. Kaki-5 John. Nag-yum-yuhom sa ganit di. Wala. Ari di sila sa tapat naton kaki-5 John. Nag-yum-yuhom di siya. Alam mo, si mo na bala kada. Abi kay gipadala mo ni sakon nga padiwal-diwal gini tani way lang bala. Nga kagat dila dani kagat dila ni padala mo sakon di ho. Dapat taning wala lang bala. Sige, okay So, ang lalaki no itsurak laki Ara kaki-5 John gansin naton ra sa aton nga GC. Ang nabong sang lalaki. Muning naga-motor Ang naga-motor ni nga Raider kaki-5 John nga sa likod yung Sunset. Amo na siyang suspect nga nakaitom. Tapos ang biktima naman niya ara siya sa daw si Wall nagasakay sa motorsiklo. Ining nakaitom amo ni siyang daw si Mingsog li. Yes, daw si Mingsog gid nga nawong kaki-5 John. Daw Koreano li. Amo ning ginapangimunan sining isa ning daw hiaso niyo. Kay itsura gli daw si Kwan. Daw kilala daw kuris. Amo gali nga pangimon siya. Sige okay dito na pagpadalman kay man bali sila karon sa sado musimo ka pala suya John man. Abi kay sagi dapat kuan ka kuntinto ka dapat may ara ka nga salig sa imo kog lingon di kay kuan ka di sa isa ni nga ti sala ni sa isa ni nga itsure daw si kuan daw si sino gani ning isa ka kuan niyo ka artista nga sa ano gani niyo sa nga Koreano man daw si Kim Jo-on ano siya nga si Kim Jo-on galing niya North Korea galing niya kuno. Kaki-5 John. Ari pagid may padala kitang laragway. Ari hindi naman niya party sa babaye. May padala sa aton sang mensahe nga daw ulo kuno sang tawo. Ulo sang tawo. Kaki-5 John. Ano naman ni nang kuan naman ginaswang naman nga balita ning imo ne. Ari kaki-5 John daw ulo sang tawo. Ari ulo sang tawo ni ano ni picture ni sa kay sino ni ginpadala ni? Padala sa aton sang ano man aktor kaki-5 John ang idol naman kasi ni. Oo. I-send na naton ang laragway ang iyang pangalan para kaki-5 John i-send naton. Do ulo sang tawo nga kuan no? Tari do ulo sang tawo gid kaki-5 John. Gali sa din niya nakita ni hala. Naswang naman ni hala. Para makita sa screen ng itsura nga daw si Jason. Kita mo si Jason nga sa pelikula na nga inangga pang ngutrap ulo. Hindi bla mo na sa na si Jason, si Jason bla may ginauyatan bla nga daw kawit bla na. No?
Yes, sa K5 John. Inga mo nang itsura, sinano na saman, gin-drawing na o kung picture lang gina? Actually, picture ni sa K5 John, naging pasa sa aton. Pero na siling dre, ano nakabutang siya nga, ano gani niyo? Caption? Ano gid sa K5 John, ang information daw ulo ko no sang, daw ulo sang tao ka K5 John. Tapos? Amo na during ni siguro sang sunog, actually balay ni sang ni Miriam ato ka K5 John. Sa sunog gali ni? Yes, yung K5 John. Kung mo samtang sunog may nakapicture sina, amo na nakita sa sa picture samtang nasunog ang balay ni Miriam. Yes, yung K5 John. But silingon nga base siya nang nagsunog sang balay. Amo na ang hindi kita kasiling kay K5 John kon hindi ati daw aso ang base kon na base formal na sang aso Yes, may posibilidad dito kay K5 John. Purma sang aso, purma sang kalayo Yes, sa K5 John. Okay. Sige K5 John, sa ilo naman kita sa imang tapinya balita. Ining may kantanan sa K5 John sa pangita ibang nga balita ka K5 John. Ining party sa actor paglibot-libot aton kay gina kay K5 John diri sa may barangay Buhangaraw diri sa may C1 Road sa K5 John. May ara na sang mga mga nakapwesto dito nga mga palupok kag na na interview naton ining tagiyag nga si Sir Jeffrey Minerva nga ayara na sa Grabanta 25 katuig na nga nagabaligya sa mga palupok ka K5 John kada Disyembre gid. Suno sa iya nagadangat ni K5 John ang iyang kapital sa 500,000 pesos. Suno sa iya nga ining 500,000 pesos dala na diri ang mga palupok, isari nga mga palupok halin pa sa Manila. Ang labor sang iyang mga tawo, materials kag ang pagkuha sang permit ka K5 John. Subong ka K5 John, wala sila sang ginhatagid nga fix nga mga prices sa mga palupok kay ti naggalaom sila nga ang ilang mga customer nga makaayo ka K5 John. Kag makadawat ng kahit papano gud nga ti may ara sila sang palukpon kon ti una sang bulag sang tuig ka K5 John. Ang ilang pwesto dito actually, sila pa lang ning may pila pagid sa ila nga nakatukod na ganyan, nakaplastan na, kag may iban pa nga nag-amat-amat pa ng patukod sa mga stall dito sa Barangay Buhangharo, K5 John. Na libot naman kagina, kag kompleto man sa mga may ara man dito sa mga balas, tubig, fire extinguisher, kag mga patimaan bra K5 John nga hindi dito ka pwede ka patigarilyo, kadabok, o kung naman na tugahan sang mga kalayo abi K5 John o kung matunaan sa mga aksidenteng dito sa mga palupok K5 John na bawal gid sang mga kauturan naton dito nga mga negosyante. Okay. Sige ka K5 John, ang bantayan pagid sa K5 John ang iba naton nga mga balita nga makuha pagid diri sa may syudad man o kung sa probinsya sang Iloilo. Kag ini nga mga balita ginadulong gid sang Kaluan sang Extend Food Supplement for Men kung may kilala ka nga pigado na ang iyang balbakpa 8x12 paimnagid siya sang Extend Food Supplement agod nga si Mrs. Maripay gid sang gusto kag hindi lang isa kalupok ang mahatag ni Mr. agod nga hindi magsunggod si Mrs. Magluwas dira sa pagpabaskog magapanami pagid siya sang aton nga blood circulation. Mabakal sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Oy. Kopod sa patron si K5 Ramilo Pale, kakuraman si K5 Aaron Recoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga K5 report informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 41 minutos na kaligad sa alas 11. Ang mga balita niyo balitan ng Builog Man nga ginadulong sa inyo sa Kaluan sa Extend Food Supplement for Men. Mga K5 no? Ang Extend Food Supplement for Men may makakaklabuwas ka nagabuli gini para sa madasig nga maayong sirkulasyon sa atong dugo kag nagapanami sang ato sining stamina naga extend sang ato sining puwersa.
ang Klinika Extend Food Supplement for Men. Bakit na sa tanang mga butika malapit sa inyong lugar, mga ka-K5. Ang subuman, ang mga balita man, mabulog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakaka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Mga ka-K5, may ari ining inang ampalaya extract powder. May chia seeds extra powder kag ang sugarcane extract powder. May kafe ka na, may detox ka pa mo isang healthy nga coffee, mga ka-K5. Kagang pinakadabesin sa aton nga mga kauturan nga mga nagapamati kag inang sulid nga listener sang K5 News FM Iloilo. Kung kamo ang mabatian gani kag madakpan nga nagapamati gid kag wala nagaliso-liso ang radyo nga nagapamati nagatutok permi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Mga ka-K5, pag mo siya madakpan ikaw magkadaog sang premium nga isa ka karton o kung isa ka box ang Klinika DTX Coffee Mix. At least nagaka-cafe ka na, naga-detox siya pa, healthy nga coffee, mga ka-K5. Ngaton nga oras, las 11:43. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kilido wala. Banala. Oy, garap. Kinala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ka yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako yung mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa
from Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay at Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na panginsan, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso kanihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na sa water. Kaya, Ray, awan. Udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Buktarat-tarat na. Ini sa ikaw mo lang binog. 200! Tumutubog, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Bukakaboy niya how? 300! Na pagpatay mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuha. 500! Ipay mga nagipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa ipay ko sa Jen? Okay. Liwatondang hambang naton hep-hep lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not kasi may computer na nasa. Okay. Ano to? Ang kipay mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang nagdaon sa Hep-Hep-Hooray sa lingon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sa tiin, pwede ka kadaon hasta 1,500. Ang pinaka-lubos natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Mga ka-K5, pabalik na diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon 51 minutos na kadigat sa alas 11. Check naton mga balita kay informasyon nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Check naton balita nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo Transport Cooperatives. Magabantay man
kung mabuksan in full capacity ang ungka flyover sa December 25. Alang taon tayo, pamati alang taon tayo kung natuod gid man ang tikal kagang hinambog ni Oropel. Yari, check na ito ng mga balita, informasyon nagikan kay K5 Kim Kaloy. K5 News FM, Hampion Report. Kay 5 June, magabantay man ang Western Visayas Transport Cooperative o WVTC upod ang publiko kung matuman gid man bala ang pasalig ni Department of Public Works and Highways sa DPWH 6 Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga buksan in full capacity ang ungka flyover sa December 25. Ini ang suno kay Mr. Boyet Parcon, ang chairman sang WVTC sa pagpakigangot sang K5 News FM Iloilo. Dugang paniya, dako nga butang kung mabuksan ini sa nasambit ka petsa, bangod mahagan-hagan ang trapiko sa idalom sang flyover kag makatrip sila base sa ila target. Suno pa kay Parcon, nga hindi lang sila ang madismaya o kung madisappoint kung hindi mabuksan sa ginpromisa nga adlaw ang kontrobersyal nga ungka flyover. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 agon malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pagid nga sakit o kun mahagan-hagan ang sintomas nga inyo sini nga ginabatyag. Mabakal ini sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM, Hampion Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, nagika naman kay K5 Jenny Kauyonan, moderate to heavy nga traffic sa syudad. Lauman sa pagsugod sang holiday rush. Suno sa TTMO. Tanoy mo onyo. Ari man detalye sa mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyonan. K5 News FM, Hampion Report. Kay 5 June, nagapanugyan ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o TTMO sa mga motorista nga lauman ang moderate to heavy nga dalagan sa trapiko subong nga nag-umpisa na ang holiday rush. Suno kay TTMO Head o Darico Garbanzo sa kay 5 June nga ginalauman nila nga magadagsa ang magapadulong sa syudad agud nga mamakal para sa holiday. Kagdugang paniya kay 5 June ginalauman man nga magadamo ang turista nga mga bisita sa Iloilo City. Ginapanugyan kay 5 June ni Garbanzo nga mangina pasensyoso, ilabi na sa mga lugar nga mayara sa mga ginapatigayon nga road construction, bangod mas mahinay ang dalagan sa trapiko sa mga among nga lugar. Ginpahayag man niya kay 5 June nga mayara sila sa mga traffic plans agud mapasangkat bagid ang dalagan sa trapiko sa syudad sa Iloilo kay 5 June. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagaringawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Hampion Report. Samtang mga balita naman nagikan kay K5 Karen Badilla, kamatayon sang Corps Commander sang Pasig City College, hindi pa matumod kon bangod sa hazing. Bangkay sang biktima hindi na pag-ipedalom sa autopsy. Yari mga detalye sa mga balita upon kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM, Hampion Report. Kaki 5 June, hindi na pagpaidalom sa autopsy ang bangkay sang Corps Commander sang ROTC sang Pasig City College o kon PCC. Suno iya sa kay Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete, ang hepe sang Pasig City Police Station, sa pag-interview naton sa iya. Suno iya sa kay Attorney Clarete nga ti humalin pa iya sang nasapuan nga wala na sang kabuhi si alias JP, 21 anyo, sa puno sang rambutan sa gwa sang ilaya nga boarding house dito sa may barangay Tubod sa tuong Nobyembre 29 sang kaagahon. Nagpabutyag ang iya amay nga si alias Romel, 56 anyos, nga hindi na nila pagpaidalom sa autopsy ang bangkay sang nasambit nga victim kaki 5 June, no? Kag hindi pa man sa karon matumod kung bala hazing ang ginkamatay o kung rason sang depression ni alias JP kaki 5 June nga gintunaan niya sang pagkautas sang iya nga kabuhi. Kag sa interview man naton
sa amay sang victim nga si Romel, ginpahayag sini nga wala sang may nabuya nga istorya ang iyang bata kun bala may problema ini o kun ano man niya ang iyang nga ginabatsyag ka K5 June, no? Kag antes pa man natabo ang insidente, wala man sang may ginpakita or patimaan abi ang victim ka K5 June nga may himuon ini galiya nga indi amo sa iyang kaugalingon. Kag sa pagkahibalo sang amay nga sadtong bulan sang Hunyo siniman nga tuig, ginbaton ni alias JP nga mangin Corps Commander sang PCC sa diin sugod sadto ka K5 June, naglain ang kondisyon sang lawas sang victim suno iya sa kay alias Romel kung sa diin permi nagalain ang iyang pamatsyag kag nagapalang luya siya ka K5 June, kumbaga naga on and off ang iyang hilanat. Kag dugang pasang amay nga tituman ni kadedikado ang iyang bata sa iya katungdanan bilang Corps Commander ka K5 June, no? Kay kung kaisa ka K5 June, isa or duha na lang niya ka oras ang iya nga pahuway o kung tulog ka K5 June, mapuli siya sa boarding house nila, mapuli man siya sa ilang balay, pagbalik naman liwat sa unit nila dito sa PCC ka K5 June para magman sang ilang ano yung tawag sa ilayang ROTC kag sa iyang mga kaupdanan ka K5 June, no? Ag magluwas dira ka K5 June, gusto gid ni nga daan sang bata suno iya sa iya amay nga nagaangat siya sa iya nga pag-eskwela kay isa sa iya nga mga handom nga mangin soldado sa ulihi ka K5 June. Kay kung mahibaluan ang pasado na ini siya sa Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test o kung AFPSAT ka K5 June, no? Pero according naman niya sa kay Attorney Clarete nga ti sa subong hindi pa gid matumod kung hazing gid man bala ang ginkamatay niya, ang gintunaan sang iya nga depression o kung may ginasuprer pagid iniya nga iban nga balatsyagon ka K5 June. Kag tiamo na sa subong ginintrahan naman ini, no, sang Philippine Army ang investigation kung bala may nagakatabo gid man nga hazing dira sa sulod sang Pasig City College ka K5 June. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangon sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. At katapusan nga balita mga ka-K5, balor 20 milyones pesos nga intelligence fund ginpakakas ni Governor Defensor sa ginpasar nga 2025 annual budget. Ari mga balita kay impormasyon nagikan kay ka-K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginpakakas ni Iloilo Governor 3rd Defensor Jr. ang balor 20 million nga intelligence fund sa annual budget para sa 2025. Inagin kumpirma ni 4th District Board Member Domingo Oso Jr. ang committee chairman sang Committee on Appropriations sa sangguniang panlalawigan. Suno kay Oso, nagpadala sang sulat ang gobernador sa iyang opisina ang diri sa diin iya gina-request nga isaylo ang 20 million pesos sa pondo nga ginapain para sa mga donasyon sa Iloilo Provincial Government. Dugang pa niya sa ginaprubahan nga 4.8 billion annual budget kag 1.1 billion nga economic funds ang probinsya. Wala sang may nalaki po ko napain nga intelligence fund kasunod sang request ni Defensor. Naibaluan nga intelligence fund ang ginagamit sang lokal nga panguluhan kag sang local chief executive sa pagpatuman sa mga programa sa probinsya kag sa iban pagid nga mga lugar sa pungsod Pilipinas para sa peace and order sa ila mga nasakupan. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggin makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing gid, way makita tiyempo mga ka-K5. Kita sa kuana. Sa Domingo gli. Way ko program. Sa Domingo kay sa Lunes lang ta kitay Okay, sa Domingo may Christmas party kami. Thanksgiving party namon sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5, no? Siya gadas Domingo hindi kita Lunes lang Ayos, wala sige.
Sa ngalan sa bilong nga persa sa K5 News FM Iloilo, ako naman yung K5 June Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na